Mga kapuso, epektibo na umpisa sa November 16 ang dugang nga 30 pesos sa minimum nga sweldo sa mga mamumugon sa Western Visayas. Gani ang dole may pahanumdom sa mga employer. Ini ang gintutukan ni Zen Kilanta. Epektibo sa Nobyembre 16, ipatuman na ang saka sa daily minimum wage sa mga mamumugon sa rehiyon. 30 pesos ang dugang sa kada adlaw nga sweldo ang mabaton sa mga minimum wage earner. Gani para sa gwardiya nga si Manong Jose, dako ini nga bagay ilabi na nga tuman kamahal sa mga balaklon. Makamugang ini sa sa balakaw sang bugas. Tapos pamasahe na makadugang sa bayad sa pamasahe. Halin sa 450 pesos nga daily wage, mangin 480 pesos na ang sweldo sa mga mamumugon nga nagaubra sa non-agriculture sector nga may masobra pulo ka mga empleyado. Magasaka man sa 450 pesos halin sa 420 pesos ang sweldo sa mga mamumugon nga may napulo o kun manubo pa nga empleyado. Samtang mangin 440 pesos naman ang kada adlaw nga sweldo sa sektor sang agrikultura. Apang suno sa United Labor Group, kulang ang ginaprubahan nga saka sa sweldo. Nahibaluan nga 100 pesos ang ginduso nga saka sang grupo sa riyon. May mabawi sa value nga nadula sa sweldo sang mamumugon sa 30 pesos yung in-approve sang Regional Wage Board. So siling naton isa ini kadako nga insulto para sa mamumugon sa Western Visayas. Samtang may pahanumdum naman ang Department of Labor and Employment sa mga employer na tuhoy sa pagpatuman sang saka sa sweldo. Because of the advent of the new wage order, which will take effect come November 16, for the employers to please ang ating hiling lang ay to voluntarily comply with what is mandated by the new wage order po. Ginpahanumdum sang dole nga may nagakaigo nga penalty ang hindi pagsunod sa wage earner. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.